Mga kapuso, Metro Pacific Iloilo Water ginakabig mahal ang 40 pesos per cubic meter nga presyo sa tubig sa nagaproponer ng mga bulk water supplier sa Iloilo City. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City. Kim? Jert, ginaabi-abi sang chairman sang Committee on Energy and Public Utilities sang Iloilo City Council ang proposal sang isa kaluyag mangin bulk water supplier apisar sang pagpamatok sang MPIW bangod sang mahal nga presyo sang igabaligya nga tubig. Ginapamalabagan sang Metro Pacific Iloilo Water ang unsolicited proposal sang Aboitiz Infra Capital Incorporated nga mangin bulk water supplier sa Iloilo City. Ini ang ginpabutyag sang kompanya sa ginhiwat nga committee hearing kahapon. Ang Aboitiz ang nagapromisa nga mag-supply sang dugang nga 86 million liters per day. Bukas kuno ang MPIW sa bago nga bulk water supplier sa Iloilo City. Apang ang ginaproponer nga 40 pesos per cubic meter nga presyo sang tubig sang AIC ang mahal. Ang bulk water rate na nakukuha namin ngayon is nasa level lang ng 20 pesos, no, or lower. Yung sa Metro Iloilo bulk nasa 18 pesos lang ngayon. Tapos yung kay flow water nasa high 20s. Non-starter yung 40 pesos for us. Hindi totoo yung pwede mong balansehin kasi majority of our customers are still domestic. Dugang ni Berba, wala pa sang water rights ang Aboitiz. Ipaagi pa sa public-private partnership ang pagpatukod sa water facilities ang kompanya. Sa ginpadala nga statement sa Aboitiz, ginklaro sini nga hindi middleman lang ang kompanya kundi magabulig sa pagpasanyog sa supply sang tubig sa syudad. Nahibaloan nga sa 100,000 households sa Iloilo City, yara pa lang sa 25,000 ka-household ang ginaserbisyohan sang MPIW. Ang 25,000 ka-households ang may serbisyohan kuno kon matapos na ang desalination facility sa Ingore, La Paz. Ang nabilin nga 50,000 households ang masuplayan kun matapos na ang Halaor Dam Project. Sa piyak sang pagpamalabag sang MPIW, ginaabi-abi naman sang chairman sang Energy and Public Utilities sang Iloilo City Council ang proposal sang AIC. We want to have sufficient water. So gina-welcome naton ang tanan nga naga-offer mabulig sa aton nga may 24 hours, 7 days a week nga matubig sa aton, which Metro Pacific failed to provide. Which is better, mahal or way ka tubig? Ang pila ka konsumidor handa naman magbayad sa mas mahal nga presyo sang tubig basta tayo yon kag maayo lang ang supply. Kung gantos ka malang, di mas prepared mo na lang ang mas mahal kaysa wala ka sang gamiton. Kaya ang tubig primary gid nga galamiton. Jert, suno sa pila ka konsumidor, mas maayo pagid nga magluwas sa bastante na ang gihatag supply sang tubig, mas barato pagid ang presyo sang tubig. Jert? Madamo gayud nga salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.